Hi guys, good afternoon, welcome back to my channel for today's video guys. Mabahog kita kaupod ko si Negra kag ang isa da kabata kasi bibing yang ngalan. Kag basa agli kami da kag si bibiyo ko yung pad kay nabtan kami kaulan. So nagbakal kami bahog sa banwa, tapos pupuli na muna pa kami ulan. Tapos pakadto ta dito kag si Negra ka uda-uda pero ginadawat ko ata guys kay haloya so ara na kag-ari ko yung baboy tanga na piang almost 2 weeks gidi nga suffer sang kasakiton kay pag-transfer sa da medyo nalampos yung tiil kag bahugan tagali guys kay gamay lang ila nakaon sa aga kag yung pagkaon ko, testing ko pagkaon ang piyang namin na kaon kag ang iban sa da i-wet feeding na da sa piyak sa 5 kabilog baboy na ginbasa ko tobe basa para maghumok pagkadugi-dugi sa da ibahog na sa ilaman na 5. Guys, ang baboy tagali nga isa naman siguro sa klima ginaubo kag ginasipon kag way na magkaon. So amo nasaway ko sa ginbasa kay biskan maghulag maluyahon kagakaon ng 4 ka utod siya lang way kag nagligad gali guys ginigda sa tapos ginbakla ko sa vitamins. Actually ang vitamins na pero may kumulagyan tapos naman ako amoxicillin nga bulong powder gintunaw ko lang sa botelya kag gintingal saya kag nagkaon sa gamay lang gid kakaon kag ang piang gali guys na naka-recover na namin niya kaon kag ang weather di samon guys ugahad na naman kag pagkasudo guys sa grabe nga ulan kag ang mga bago ta ding idik bali 2 weeks old pa sila haligid sa pagbata sa ila kag ara na guys gaulan na di kag kakusog kaayo sang ulan. Video ko na guys gulpin ng lipak ang 10 kilos na kinbakal ko testing ako kaya bakalan 10 kilos kung maubos nila sa isa lang kapagbahog so tsaktuhan lang kitang 10 kilos wala sobra wala kulang kag wala pa na kay kakaon ng ang may sakit na ginasipon tapos wala na plastic na nabilin kag pangayo pagid ng piang pero ginto ka wala da napakita ko tayo ng ang likod kagin ubrahan ko kanal nan pakato dito sa undahan ay para dra lang sila matilipon kay kisa dan diri nga side kadto man tae kag wala dapat sa dingan ni ubrahan sang kahon para pagtanom ni lolo hindi na magkaton tae sa iyang talamnan pero nami ganin na kung may tae sang baboy ang talamnan para masabor ang ang bugas kag sa basa na kita tulog sa lampaw ang mga idik sa ila nanay kapatay sa dang isa bali 6 na sa kabilog kag mapuli na kita guys mapuli na kita dira.
So guys, arita kita sa balay kag mamunlaw kita pero samtang pamunlaw mo TikTok pa ko.